Mga kapuso, mga pasahero nga mapauli sa Negros Occidental, magdamo gihapon pagkatapos ang Pasko. Si Aileen Pedreso nakatutok live sa Bacolod City. Aileen? Jert Apisara, alas 5 na sang hapon, madamo sa gihapon sa nagapadulong nga pasahero diri sa Bredco Port sa Bacolod City, agud maghingagaw sa trip sa mga barko. Naglabot sa 11,987 ang mga pasahero sa mga barko nga nagsulod sa Negros Occidental humalin sang December 24 tubtub 25 base sa datos ng PCG Northern Negros Occidental. Subo nga adlaw, talalupang doon nga madamo gihapon ang inbound travelers sa Bredco Port sa Bacolod City. Kalabanan, mga magabakasyon. Gani ginalauman, mas magadamo pa antis ang bagong tuig. Damo gihapon ang aton influx sa aton nga mga biyahe, no. So tungod sina padayon nga pagkandak sang istrikto nga monitoring. Nagatungod sa amo nga season, ma'am, damo kita sang bakasyonista halin sa mga kanya-kanyang probinsya, no. So naglabot naman sa 11,294 ang nagbiyahe pagwa sa probinsya. Mas ginpahugot pa ang inspeksyon sa mga pasahero. Pila lang sa mga ginadumilian, amo ang matalom nga mga bagay pareho sang kutsilyo. Bawal man ang liquefied petroleum gas o kon LPG sa barko, pati na ang mga palupok. ito, ma'am, naka-skill, ma'am, ang aton nga mga ginadili nga mga bagay. Tungod sa aton nga dissemination, ma'am, nalikayan, ma'am, ang paglabay, pag-agi nila sa mga ginabawal nga mga kargamento. May mga nakumpiskar na nga patalom ang PCG. Subong man ang mga palupok ang pasirit na dala sa mga pasahero pag-abot kag pasulod sa puerto. Samtang padayon nga ginatutukan sa BFP ang mga baligyaan sang palupok. At tuloy-tuloy yung inspection ng Bacolod City Fire Station sa ating firecracker zone, which is at the area sa may Pope John Paul Tower. And since December 15, ma'am, meron tayong nakadeploy na mga bombero at mga fire truck doon sa area. Ginalauman naman ang pagdagsa pa sa mga pasahero antis kag pagkatapos ng bagong tuig. Balik sa imo, Jerd. Madamo gid nga salamat sa update, Aileen Pedreso.